This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginakasubo ni Iloilo City Mayor Jerry Trañas nga kalabanan sang nagkalatabong nga sunog sa syudad sang Iloilo ang bangod sa illegal electric connections. Sunod sa alkalde nagapanawagan ini sa More Power City Engineers Office kag Iloilo City Urban Poor Affairs Office nga magpangita sang paagi agud nga mahatagan sang solusyon ang illegal connections ilabi na sa mga informal settlers. Dugang pa sang alkalde ginapatanaw man sini ang iban pang butang nga mahimo obrahon agud nga matap na ini agud malikawan ang sunog. Nahibaluan nga nagdangat sa 4 ka barangay ang nagka-record sang sunog sa distrito sang Lapus subong nga bulan sang Marso. Ang mga lugar nga nasunugan amo ang Barangay Lapus Norte, isa ka bodega sa Lapus Sur, Barangay Rizal Lapus Sur, kag Barangay Halandoni Estate. Nagdangat naman sa masobra 2.7 million pesos ang kinbilin nga halit sang sunog sa apatanan ka mga barangay. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera